Ginlaslasan ni United States President Donald Trump ang mga pungsod sa Europa nga nagapakatiga nga mag-entra sa gyera sa Estados Unidos ng Amerika batok sa Iran. Espesyal nga na-mentionar ni President Trump ang United Kingdom o UK sa iya post sa Truth Social. Mayara si Trump sang duha ka mga suwestyon sa mga hindi mag-entra agud nga gubon ang Iran. Una sunod sa iya, mabakal na lang sila sang langis sa Estados Unidos ng Amerika bangod madhamo man sila sang supply. Ikaduha sunod pa kay Trump, mangisog na lang ini nga mga pungsod magkadto sa Strait of Hormuz kag magmatumato kuha sang langis. Sunod pa kay Trump, dapat nga magtuon na lang sila sa pagbato para sa ila kaugalingon bangod hindi na magbulig sa ilang Estados Unidos ng Amerika bangod wala man gani sila ginabuligan. Matandaan nga antes siniina sa publiko nga ginbalabagan sang France ang Israeli planes nga magpalupad sa ilang weapons sa airspace sang France. Wala man naghatag sang permiso ang Italia sa United States bombers nga makahugpa dito sa Sicily. Una naman nga nagbalibad ang Espanya nga magamit sang Estados Unidos o kung magamit sang Estados Unidos ang ilang mga base militar kag airspace para sa gyera. Sa pihak nga bahin, nagsugot naman ang United Kingdom nga gamiton sa US ang British bases kung mag-atake sila sa Iranian sites nga among nagapuntariya sang Strait of Hormuz. Apang apisar sini, hindi kontento si Trump sa among tikang sang Britanya.